Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, bago nga variant nga nagtapik sa isa ka Bacolod noon, wala sang dapat nga ikaalarma ang publiko. Assistant Regional Director sang LTO nga naglapas sa trapiko kag hindi magpadakop ginkaka sa pwesto. Sa balita nasyonal, Liga ng Transportasyon ginrekomendar sa gobyerno nga ihatag direkta sa PUV drivers ang fuel subsidy. NBI nagpandam sa nagadamo nga delivery scam. Sa balita international, Estados Unidos magabukas na sa mga foreign travelers umpisa Nobyembre 8. Balita sa sports, may update kita sa NBA. Balita entertainment, actress nga si Sylvia Sanchez magapahuway anay sa showbiz. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan na madapat himuon kung ginsakit sang imo tupad balay ang imo nga bata. Maayong aga Bacolod, may aga bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon nag-apekto karon sa northern Luzon. May nakitaan nga aktibo nga tropical depression sa guwa sang Philippine Area of Responsibility sa 445 kilometros na katundan sang Kalayaan Island sa Palawan. May dala ini nga kabasgun sang hangin nga 55 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 70 kilometros per ora. Nagahulag ini pa nakatundan aminhan nakatundan. Nakitaan man sa guwa sang PAR ang severe tropical storm nga kung magsulod sa pungsod pagkatawgon nga Malu sa 1,800 kilometros na silangan sang Northern Luzon. May hangin ini nga may kabasgun nga 100 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga magalambot sa 125 kilometros per ora. Nagahulag ini pa namin na nakatundan sa kadasigon nga 20 kilometros per ora. Samtang ang adlaw nagbutak la 5:34 karon nga aga, magatulod naman la 5:21 karon sa hapon. Ang temperatura mamatsagan sa 25 degrees Celsius, tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga maka-action. Happy Wednesday. Happy Wednesday to all and everything. To all and everything. Oh, okay. Bongga. Parang sakop ang mga bagay-bagay. Tao, bagay, hayop. Yes. Hindi ba? Mga animals Mga nga animals. pamati. Oh. Good morning sa tanan niya animals. Kanaga pamati subong nga adlaw. Yes, may aga. Kay Henida Ordonez, kay Franz Michael Escalona. Good morning, man. Sa kay Ray Tuhaw Tinosan. Kag kay Shirley Tade. Good morning dira sa imo. Bia Jonathan, may aga kag happy birthday kuno kay Doc Matt Mayo. Sa kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Mayong aga man dira sa imo, no? Si Ma'am Van is still watching. Ma'am Jinky de Alagdon also watching. Sige. Kaya actually tomorrow pa ang birthday ni Doc Matt Mayo. Pero 27 gid kay sila 26 mo lang mo. Kay 27 na di sa aton niya, ginag-greet na niya si Dr. Matt Mayo. Yes. No? Kay 27 na di sa aton, October 27, gid si Dr. Matt mo, no?
Good morning man kay Sir Owen Torres, gila Aksyon Boy. Okay. Nagapamati man siya. Maayong aga. Sige. Kay Ate Cherry Esteler, good morning sa Ate Wendy. Kay din ka na gina? Sa kay Kwan. Kay dra na kay Raymar. Raymar, hindi si Raymar. Raymar Beranyo Lingoste. Ay, dahil lang kayo wala, di ka appear sa Why ka, basi on na dadalong ka na? Wala. Sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Kay Grace Alba Mistas. Kag kay Teresa Linaha Kayaw. Ang imo yan, ano nang appear si mo yaman? Wala, dali lang hasta kay Grace Albamistas. Tama na siya, dara ta. Okay. Kag of course, kay Enrique Caballo Caballo Subaldo Jr. Na siya. Amo lang na. Sa taga Burgos Public Market dira, may aga sa inyo kag sa mga vendors dira, no? Sa may Libertad Public Market, no? Dira sa may Sumag, may aga man. O ari na si Ma'am Cory Vidaha. Long time no watch live pero ga-monitor man ko permi sa radio. Oy, dira sa may Sa may Hinigaran. Narawis. Sa Narawis ni siya. Oo, Sa Hinigaran, no? Ma'am Cory Vidaha, saan hindi mabalik si Ma'am Cory sa Kuwait man? Basi hindi na siya magbalik. Ha? Basi hindi siya magbalik. Wala lang kabalo. Depende. Kay Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Kag Ma'am Eleanor Fukuda, of course. Kay Ginny Sulgon, dira sa may Valladolid. Yes. Oo. Kay Virgil Legaspi Coloso, may agaman. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos. Si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning, man. Yes, good morning. Ano to ka? Saan to Romela. gin-invite siya ka? Saan to gin-invite? Kita. Kita to? Oo, ikaw, ako, sa Action Eden. Sa November 6 ko na Action Boy. Okay. Sa Hindi may man lunch. hindi man na piyesta kay November 5 ang kuan mo ang 5 de Nobyembre. 5 de Nobyembre. Sa diin ko no to? Do sa ila, malam to Action Boy. Sige, okay. Oo. Sige, standby na sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang nga wala dapat sa ikaalarma ang publiko sa reports ng DOH nga B.1.1.318 variant sa isa ka Bacolod noon. Suno kay Ang, October 25 sa ilang nabato ng reports ng DOH nga isa ka Bacolod noon ang nagpositibo sa mga variant. Ang nagpositibo isa ni ka 34 anyos nga babae nga taga Barangay Alihis kag naka-recover na sa virus samtang naka-quarantine sa Metro Manila kag nagpauli sa pungsodalin sa United Arab Emirates. Sa datos ng DOH, Marso 5 sa nagamot ang babae sa Pilipinas, Marso 10 ang nagpositibo sa virus kag naka-recover sa Marso 21. Suno kay Ang, tilikdan pang Abril sa nagbalik ang OFW sa nga trabaho sa Middle East. Sa karon gipahag ni Ang ila pa ginahulat ang final report sa contact tracing team kag pagkuha sa mga datos sa mga persona nga close contacts ang nagpositibo. Ginklaro ni Ang nga wala na gin-sealed off ang balay sa nagpositibo sa Barangay Alihis. Suno sa Hanay City Administrator, ining variant ang mutation sang Theta variant kag Delta variant. From our initial report, nakabalik na niya siya sa abroad. KOFW ni siya. And she's already back. Nalipat lang po kung din siya ng country, no? Somewhere in the Middle East. So, she's already back there. Nagbalik niya siya sa trabaho. Si Executive si Executive Director M. Ang. Gin kakasa pwesto ang Assistant to the Regional Director sa Land Transportation Office kung LTO 6 nga si Director Arturo Apolinar. Suno kay LTO 6 Assistant Regional Director Attorney Gaujoso Hiduspan II, nagpapanaog sang mando si LTO Chief Assistant Secretary Edgar Galvante nga nagamando kay Apolinar nga maghalin sa iya pwesto kag gilayon nga mag-report sa Central Office sang LTO. Dugang pa ni Hiduspan, wala pa nila mapasabat si Apolinar sa mga akusasyon angot sa akon batok sa iya bangon nga wala pa makabato ng LTO 6 sang formal nga reklamo.
Subong nga adlaw, Miyerkules, natalana nga makigsapo ng LTO-6 sa mga traffic enforcers nga ginaligan naglagas kay Apolinar matapos inigin pahayag nga naglapas sa layi sa dalanon sa syudad sang Iloilo. Sunod pa kay Hedospan ang pagkakas kay Apolinar sa pwesto, ang nagapatimaan lamang nga wala sa may ginatolerar nga personel sa LTO kag ang may nahimo nga sala ang hatagan sa nagakaigo nga penalidad. At ngayon na naman ang official launching sa pagbakuna sa mga menor de edad na may comorbidity sa Biyernes ng adlaw Oktubre 29 sa Riverside Medical Center. Sunod kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang, isa kagatos ka mga menor de edad na may comorbidity ang target mabakunahan sa among aktibidad. Duran man ni Ang, base sa guidelines ng DOH, ang pagbakuna sa menor de edad ang dapat patigayunon sa ospital kag hindi pa pwede sa mga barangay vaccination center o kung sa mall. Sunod kay Ang Oktubre 29 ang petsa ng DOH para sa official launching sa rehiyon, samtang sa Nobyembre 5 naman ang regular schedule sa syudad. Sa datos ng Bacolod EOC, may 4,783 na ka mga nakarehistro nga menor de edad 12 to 17 anyos para sa COVID vaccination kag 573 ang may comorbidity. Ginapangabay ni ang mga menor de edad nga magrehistro online para sa pagpabakuna. Amat-amat na nga naganubo ang bed occupancy rate sa mga isolation facilities kag provincial government-run hospital sa Negros Occidental. Sa ginpresentar nga datos ni Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Rayfrando Diaz II na petsahan Oktubre 24, 2021, ang IB Magalona Healing Center ang may 52 na lamang ka COVID-19 positive patients, Cadiz 16 kag Silaya 22. Sa mga hospital naman ang gidesignar bilang COVID-19 centers, 69% occupancy rate sa Valladolid District Hospital, Cadiz District Hospital 95%, kag Valeriano Gatuslao Memorial District Hospital sa Himamaylan 74%. Nagalaom si Diaz nga magapadayon ng kooperasyon sa mga pumuluyo kag magpabakuna ang wala pa mabakunahan sa tion nga mag-abot ang dugang nga supplies ng COVID-19 vaccines halin sa gobyerno nasyonal. So makita ta ara na gid man amat-amat panaog ang aton nga mga cases. We hope nga ang tanan nga mga pumuluyo will continue to cooperate kung mag-abot ang bakuna sa aton nga LGUs, magpabakuna gid ta dayon. Kabahin sa pagpahayag ni Attorney Rayfrando Diaz II. Peligroso sa gihapon para sa Negros Occidental kung tugutan ang Inter-Island Public Transportation. Sunod kay Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Rayfrando Diaz II, isa ini sa mga tupiko ginhambalan sa sinapol ng impatigaan ni Governor Bong Lacson upo ng mga miyembro sa Provincial Incident Management Team. Duran ni Diaz, nagapabilin ang mataas nga quarantine community status sa Negros Oriental, bangot ini ang napaidalom sa Alert Level 4 upon high risk classification sa COVID-19. Liwat nga magasapol ang PIMT kung maghaganagan ang kaso sa Negros Oriental, kag mahimo nga desisyonan ang plano nga pagbalik sang Inter-Island Provincial Bus Trips. Sa Oktubre 25 tuig 2021 nga record sa Negros Oriental, 855 ang bago nga kaso sang COVID-19 positive, kag 13 ang dugang nga napatay. Ang Negros Oriental ang lakip man sa may pinakamataas nga COVID-19 case rate sa Central Visayas, samtang yara man sa red zone ang hospital utilization rate. Sigog has met with the incident management team, and ang aton assessment is that there's more risk on the part of Negros Occidental in opening up the lanes, no? Transportation between Oriental. They're level 4, high risk sila, no? And kita subong level 2, low risk kita. Ginaparawagan sa nga Cool Company Incorporated Labor Union sa tagdumalahan sa mga kompanya nga tamdon ang mga rank and file employees kag magapatigayon sa insakto nga negosasyon kundi natagan sang kay gina ng mga empleyado nga makahatag man sa ilang proposal kag mapalayag ang ilang nga sentimiento. Sunod kay Ricky Langreo, presidente sang union, nagsumiter sila sang notice of strike sa Oktubre 1. Rason nga kung hindi magpanugot sa negosasyon ng kompanya, ini ang ilay patuman sa unang nga semana sa bulan sa Nobyembre. Dugang paluyag lang nila nga matagan sila sa nagakaigo nga benepisyo labi na ang tuigan ng pagpasaka sa sweldo bangon nga wala nagasanto ang ilang job description sa ilang nga salary grade. Palayag nilang Greo, handa man sila makig-areglo kag talakayon sang maayo mga bagay nga makabenepisyo ang kompanya kag mga empleyado. Liga ng Transportasyon, ginrekomendar sa gobyerno, ihatag direkta sa PUV drivers ang fuel subsidy.
Kag NBI nagpaandam sa nagadamo karon nga delivery scam. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Campo. Kay Tiodi Plesario sa La Carlota City, good morning. Nicel Fabol. Si Nicel, hindi lang mo nisang sa Manukan? Yes. Good morning si Nicel. Taga Kabangkalan ni si Nicel. Ginagreet siya ganyan family Fabol kag Morales, kay mama niya Neneng kag Papa Edwin. Kay siya family sa Aksyon Radio Energy Fans Club. Yes. Good morning lang kay Pres Dennis Richard Tibor Roma. Okay. Ay, special mention si Toto Dennis ba? Toto Dennis. Sige. Kag kay Wins Aquino Iraga, any news kung regarding sa La Carlota, ato ginatugin report ni Action Alvin, karon dugay-dugay migo mabalik na siya. Ma-report na sa karon sa mga update dito, no? Sang linok panay dito kagabi, no? Phil Alonsagay, Remia Garcia, good morning. Merly Gonzaga, Jan Vicente, sa Carabalan, good morning kuno sa family Vicente. Good morning. Kay ihada ko Jocelyn Song Comedia. Good morning. Kag kay Rochelle Evangelista. Sige, go. Good morning man kay dito, Rochelle Evangelista. Kay Jocelyn Song Comedia, good morning. Kay Pilton Lipura, dra sa may Pasay City, good morning. Athea Kimi Riman, good morning sa imo sa may Mursha. Kay Ulysses
Ortiz. Good morning. Keep safe and sound kamuda tanan sa station. Okay. Good morning, sir. Keep safe man. Kilala mo na si Ulysses? Indeed. Station Commander. So, nasang the police na sa Bacolod nga Station Commander. So, nasang nagkilala kami sini sa Station 6. Station Commander Sang? Station 6? Station 6. Okay. Sige, sir. Good morning. Thank you gid sa pag-monitor. Stay safe, man. Kay Victoria Villaflor Swansing, good morning. Sa taga Granville 1 kag sa Barangay Alihis, good morning sa inyo tanan. Salamat gid. Keep safe. Okay. Thank you so much, man. Yes. Kay Dina Magbato Malabago, good morning. Good morning man sa imo, miss. Pretty Mahilom, good morning. Kay Jersey, ano na magbasa man? Stereo Ball. Sir Molmol, good morning. Keep up the good work. Okay. Benji Bernardes, good morning man. From Vessel Pacific Breeze. So, barko ni. Sige, may paglayag, sir. Hello. Barko. Guro mga, nga barko na lang, ng mga tour daw ginakonda sa mga turista bla. Cruise. Cruise ship. Cruise ship. Sige. Si Sir, action boy? Sir Ulysses, Ortiz. Nangin station commander, may siya kuno sang backup 4. Siling ni Miss Pretty Bahilo. Yes. Hey, sige. Ano namin kabla pagkilala na namon so na bla sa 6 na siya mo. Sa 6. So damo man sila sa saylo mo sila mo. Siga eskwela, pakatuguro sang nangin station commander si Sir Siguro, Ortiz, I think. That's it. Sige. Angelica Niel, good morning man. Di ka nataman? Kay Samuel Monte Alegre Celestial Jr. Sa my Seoul, South Korea. Indoors. Good morning, indoors. Indoors. Namas namin si mo yung Maria Rivera Murayama from Japan. Ay, doon napunga ako sa buha. Napunga ka ako? Sige lang. Kay Berlin Solis, great jala si nanay niya Nelly sa Murcia. Kag sa Iyabana, nga si Eliseo Solis. Good morning sa imo halin kay Berlin Solis. Sertino, nga mga asawa, ay kakalimtan ng bana, yan o. Bala na yan. Mayo, ya? Ano yung mayo nga? So nami ako na sa mga banab lang good morning sa akong gwapa nga asawa nga si Muna, no? Si Ronnie Villanueva bla to. Ang asawa ya si Carol, nya good morning sa akong gwapa nga asawa nga si Carol. Ano kada? May ara man nga si Jonathan. No. Saya nga matahom. Nga asawa nga si Mary Joy Fuentebella. Wala sila guro yung mga sala kundi nga nagupahan naging sila asawa ya. Uy, syempre na. May man lagi pang asawa kung sila magupahan. Correct. Basta? Hosto. Florencia Villacampa. Good morning man sa imo kag live sa La Union. Sol Lama Barnacha. Good morning man dira sa Thailand. No? Pwede itong sawadik ka. Dili lang kay may ginalantaw ko di nga survey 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 sa mga basta lang. Ano to gali? Sol Lama Barnacha. Sawadika! Dara sa my Thailand. Both Thailand. Naga-OA. Nakita nga naga-OA. Hindi mo. Sige. Kisa lang man Happy birthday man sa apo ni Pretty Mahilom. Yes. Kag sa iya mabuot nga bana. Kita mo lang na. Kita mo lang. Nga si June Mahilom. Oo. Jacob Pabalate. Kami ako lang kasi Dodong Lara kag pa family sang watching from Tabugun, Cabancalan City. Okay, so standby na sa aton mga balita national.
Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginrekomendar sa gobyerno sang Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas o kon LTAP nga direkta nga ihatag sa mga public utility vehicle drivers ang fuel subsidy sa imbes nga ipagi sa mga operators. Tuyo sa rekomendasyon na gud masiguro nga makabenepisyo ang mga drivers ang subsidy. Sa rebaluan, nagtigana na ang economic manager sang 1 bilyon ka pesos nga ihatag sa LTFRB para gamiton nga cash grant sa mga PUV drivers sa gud ayuda sa sunod-sunod ini nga saka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Kapi naman 178,000 ka mga drivers ang makabenepisyo sang sini nga ayuda. Nagpaandam ang NBI sa publiko angot sa nagadamo nga kaso sang delivery scam sa Pilipinas. Suro kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, kalabanan sa mga biktima sa sininga scam ang mga delivery rider. Sunod sa NBI, pila sa mga nagabiktima o nagakabiktima sa scam ang wala nagafile sa formal nga reklamo. Ginpatag ni Lorenzo, ilang ginatutukan kung pinansyal nga aspeto ang scam, samtang may iba naman ang ginatawag nga nuisance scammers. Nagpaandam si Lorenzo sa mga embabado sa fake bookings o fake orders nga mayara sa penalidad nga 6-12 katuig nga pagkapreso para sa identity theft. Magatiga na naman sang 7 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine ang gobyerno para sa third dose kag booster shots sa priority groups. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ihatag sa healthcare workers ang 2 ka milyon ka doses kag 5 milyones ka doses naman para sa immunocompromised individuals kag senior citizens. Nagwa ang pahayag ni Galvez matapos naghatag sang go signal ang Department of Health para sa paghatag sang booster kag additional shots sa mga healthcare workers kag senior citizens karon nga tuig. Nanawagan si Quezon City Representative Alfred Vargas sa Department of Health nga seryosohon ang pagpatuman sa National Mental Health Law matapos nagwa ang report nga nagsakang suicide case sa Pilipinas sa 57% sang 2020. Sunod kay Vargas, makalarma ang report tungod ako ini nga epekto sa tanan. Nagwa man sa report nga ika-25 nga pwesto ang Pilipinas kung suicide case ang paghahambalan sa bilog nga kalibutan. Ang report ang base sa ginpagwa sa Philippine Statistics Authority sa diin may 4,420 ang suicide death sa pungsod sang 2020. Samtang ginpahayag naman sa isa ka election law professor nga pwede palambot sa Commission on Appointments kung may reklamo sa mga bagong poll commissioners ang ginidesignar ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay Attorney Alberto Agra, ang pulisa sa CA nga kung may reklamo o kung objections, ini ay ilakip sa record.
Sa 2022, mag-designar kung mag-appoint si Duterte sa bagong chairman kag 3 ka commissioners ang COMELEC pila ka bulan antes ang Mayo tuig 2022 nga eleksyon. Sa Pebrero tuig 2022, magaretiro na sa COMELEC chairman Sheriff Abbas kag commissioners Roana Gonzon kag Antonio Co Jr. Wala man nakalusot sa CA si Michael Piloton. Nanawagan ang pila ka mga grupo nga mangin mabinantayon sa iga-appoint sa presidente nga posible makaapekto sa kredibilidad sa eleksyon. Sa paghalin ni Abbas, Guanzon kag Co, magapabilin sanday Socorro Inting, Marlon Co Casquejo, kag Amy Ferolino, katanan appointees ni Duterte, kag gikan sa Davao City. Nagilaom naman si Justice Secretary Menardo Guevara nga makapirma ang Philippine National Police kay National Bureau of Investigation sing Memorandum Agreement kon MOA para sa joint investigation sa drug war deaths antes ang pagretiro ni PNP Chief General Guillermo Eleazar. Una ginkompirma sa DOJ sa 2 Oktubre 17 nga nagpadala na ini sa MOA draft sa NBI kag PNP. Suno kay Guevara, ginatagan ng 2 ka ahensya sa nagkakaigong nga oras sa gudistoryahan ang MOA kag ginapaabot ang komento subong nga semana. Ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa atong mga ka-aksyon nga Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Good morning kay Mami Ems Aboso, Kagawad. Morning dira sa imo Kagawad Ems Aboso. Sang Barangay Recreo. Sino sa taga Recreo? Siyempre taga ano? Sino sa taga Takuleng? Sino sa taga Recreo niya? Duway mo kami Kagawad din nga Ems Aboso. Dason Manog pa pa. lang, oo. Manog pa lang. Ay pala. Manog pa lang. Sa ano mga, sa ano gani? Huwag ta mabalaan pa na. Ay, dipindi pa na sa kwan. Iligan yun. Doon ang paisol pa no? Paisol. Gumawa ko na paisol. Paisol. Masalakyan na paisol. Dennis Nuestro, mang agaman dira sa Woodfire, Bacolod. Uy, ang akong friend, Ana Brenda Alcantara Reliquias. Good morning sa imo, Brands. Brands. Okay, si Brenda ni sa mo na. Kay Noy Erwin Dicatoria Gonzalez sa Barangay Maaw. Good morning, man. Kay Rochelle Fulgencio Susana. Good morning. How is your little supling? Wow. Di ba? Your little supling. Alang-alang mo na magbig nga supling. Kay supling pa lang. Ganit. Nakabudla yan. Magibla self-mock mo. Kalain. May kwanta ka ron, ha? Sup? Sup, ha? Bantayin nyo ka ron, ha? Ang aton nga winner sa aton nga Sup Pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Oy, dali na lang mga ka-aksyon. 59 days before until Christmas. Kag 66 days until New Year. Yeah. Excited ka man mag 2022? Of course, Action Boy. Kay panibagong year na naman to
to improve ourselves. Oy, mo na. Yes, ano pa ba? Alam, hindi mo pag-improve ang self ko, 2022 na. Kay mo ka na sa imo mga New Year's resolution? Wala na akong naghahimo actually. Okay ka na, yeah. Ano ko na lang, day by day na lang ang pangabuhi, no? Day by day. Mayari kay mo ba New Year's resolution? Yung New Year's resolution ko, nga himuon ko na to ang New Year's resolution ko sa last year. Ay, wow. Kaya wala may mo, no? Mas meron kayo sa ilang New Year's resolution, mga first week of January lang. Para sa simana, hindi na mo. Kaya gusto. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Raymond Alarcon Sagal Jr. Good morning dara sa imo. Si Rochelle Fulgencio Susana Action Boy, araman. No, ara siya. O kumusta ko na ba yung Little Supling? Ganito. Si Noy Erwin Gonzalez, good morning, Landa. Sige. Kaya, sino pa? Good morning man kay Sir Leo Talaban, Gilisang La Castellana. Yes, good morning sa imo amigo Leo. Talaban dira sa barangay Manghanoy, La Castellana. Sino ganitong migo tato sa tourism gani sa La Castellana? Si Mamerts. Si Mamerts. Yes. Si Mamerts. Good morning. Sa imo morning. Mamerts. Si Mamerts Martir. Dumago pa na kag si Kwanda. Migo ta Remuel Laho. Yes. Good morning, man. Yeah, good morning dira sa imo. Kag Roger Torrecarion. Ginatamyaw man ni Ma'am Luing si Kano Ibon. Si Kano Ibon kag Ma'am Syra Bell Martinez Berrio. Happy birthday! I know, happy birthday si mo. Yes, kadamo sa birthday Si Kano kag si Syra Bell Martinez Berto. Happy birthday halin sa kay Ma'am Luisa Luing Melos. Yes, happy birthday. So, ano tong invitation ni Ma'am Romela? Sa sa Lunch? November 6, lunch ko sa may Baybay. Ti dito na to sa may Bantayan Park. Wow, kanami wala Action Boy ang lunch sa Baybay. Sa nami nga area bala. Masunod ka na sa Bantayan Park tapos mapatuwa ka to bala papunta. Dito ka sa punta, nan. Dito na to siguro ang namin niya. Diba, siguro mo ko dabi ka tultol. Ikaw na nakatultol ya, taga bago kaya. So, November 6, anong inang adlaw? Sabado. Uy, day off mo, gid. Gani, timingan yun gani, Action Boy. So, makulat lang ko sa inyo duwa ni Action Eden. Agyan nyo lang ko, ha? Ha? Agyan nyo ko. Agyon ta... Oo, alangan. Isa-isa, giti sa lakyan niya, tatlo. Itong mga into. So, agyan lang ko, Action Boy. So, after... Kasi dalawa ko makuha, basta yung paano ko yung kasto. Tawag ka mo sa panukod. Jeep lang ka muna doon. Jeep lang ka po, ako. Ay, kalai. So, agyan yung ko. Wala ka mo choice sa life. Wala choice in life. Okay. Sa Action Eden, by that time, alauna pa. Alauna. So, ma-early out siya. Wala. Hindi na yan pwede yan. Ha? Hindi na yan pwede. Pwede na siya. Ang balon lang nagsakit yatchan. Kalai. So, Saturday man na. Wala pa na yung mayo sa ako. Basta pwede, plan sa Action An, bala makano. Basta mga 12 na. Ayaw niya lang si Action. Ayaw niya lang sa Action An. Action An, abi, 12 noon, pwede ka sibat na ko kay manyaga pa kumong. Kay dalaan ka namon karon sang kasag. Ay, hindi na pagpromisahe. Kasi wala kayo dalalo. Kasi wala kayo dalalo niya kasag. Si An, bala paborito yun ang kasag. Ay, na siya? Oo, sige. Yawan ka yun. Ay, baklan sa nga tindahan eh. Ngamay ka lang ko. Kalampay. Kung ikaw sa kalampay, umiyan mo na sa gapon. Roger Torrecarion, good morning lang kuno sa taga Barangay Pahanokoy, dira sa may Florenceville Subdivision. Yes. Good morning. O mga taga Pahanokoy, dira maayong aga gid sa inyo tanan. Good morning. Sa mga taga Ciudad Sambago, good morning man. Sa taga Talisay, maayong aga man Talisay Silay. Good morning, no? Sino naman ay hanang maswerte nga magabutan nato ni? Nagabot, okay na? Sige, yes. Bunuton na kay may sa pamaskwa kita, standby kita mga ka-aksyon. Preparar na nga daan, no? Or i-contact na nga daan
Parang go lang kita karon, no? Sa aton sining sa pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. No? Sige, standby na sa aton dugang nga mga balita. Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International, dulaw na sa Estados Unidos ang flight restriction sa pinakaunang kayganan humalin sa nag-umpisa ang pandemya sa tung 2020. Umpisa Nobyembre 8, liwat magabukas sa mga foreign travelers ang US rason nga nagplastar ang White House sa bago nga mga pagsulundan sa air travel. Sa proclamation na ginpirmahan ni US President Joe Biden sa Lunes, gina-require sa mga airlines nga i-check ang vaccination status sa mga biyahe antes makasulod sa eroplano. Dapat na i-confirm sa airlines ang proof of vaccination halin sa official source, kag dapat na baton ini 2 ka semana antes ang travel schedule. Pagabatono naman ang anuman nga bakuna nga ginaprubahan sa US health regulators. Ang mga unvaccinated travelers, lakip na mga Americans, dapat magpakita sa negative nga RT-PCR test result na ginkuha sa mismo nga adlaw sang pagbiyahe. Exempted sa vaccination requirement ang mga nag-edad 17 anyos panubo, pero dapat sila nga maghatag sa negative RT-PCR test result na kuha sa sulod sang 3 ka adlaw sang travel. Una ginpatuman ni former President Donald Trump ang ban sa flight sa madamo nga foreign countries sang 2020, kag ginpalawig ini sa nagbulo si Biden sang Enero 2021. Gihintay balo naman sa National Economic and Development Authority sa publiko nga posible magtayo yun ang pagsaka sang presyo sang karne sang baboy tubtob sa katapusan sang tuig 2021. Sa report sang NEDA, kulang sa gihapon ng supply sang karne sang baboy bangod sang atrasado nga importasyon. Ginabulbanta nga masobra 278,000 ka tonelada sang karne sang baboy ang kulang sa supply sang karne sa Pilipinas sining tuig. Duwa pa sang NEDA, mahimo man magkulang ang supply sa mga utanon. Ginklaro sang NEDA nga sa piyak sang pag-abot sang mga imported nga karne sang baboy, 26.4% pagid lamang sang minimum access volume kag sa first tranche ang nagamit bangod sang manumo nga utilization rate. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 29 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sa veteranang actress nga si Sylvia Sanchez nga iniya magapahuway anay sa showbiz. Ginpahig sini nga mahimo anom tubtob sa katuig anay nga hindi ini magabaton sa movie projects. Dugang pa sang actress nga luyag niya makapahuway sang malawig. Wala naman naghatag ini sang dugang pa detalye kung ano iya kabisihan samtang nagabakasyon. Sa sports, ang Boston Celtics nagdaog naman paagi sa overtime. Battle sa Charlotte Hornets sa score nga 140-129. Hindi na ikadwa nga pagdaog sang Celtics samtang una naman nga kapirdihan sang Hornets. Naka-record si Jason Tatum sang 41 ka puntos. Kagindugangan man ni Jaylen Brown sang 30 puntos. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Good morning! Happy good morning Wednesday! and happy Wednesday mga ka-aksyon. Yes. Kag ari kita anay Action Doors. Dali lang gid sa pamaskwa kita anay sa Aksyon Radio Bacolod. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo Number 1! Okay, ari na nga aton sining possible winner sa aton nga Aksyon Radio sa pamaskwa, no, sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, good morning.
Good morning. Ay, good morning, sir. Si Mr. Pipino Bansiloy, Jorsefino Bansiloy Sr. sang Barangay Bunga. Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Congratulations, sir. Ikaw ang atong tagdaog sa aton nga Salamat, Kuya. sa Pamaskwa. Pila na ganit dada? 73. 73? Oo. Wow, tiga ano lang ubrata subong, sir? Standby lang. Mayo no. Do lupuway na lang, no? Do relax na lang. Di ka na sa Barangay Bunga, nagliga dara kami day. Sa resort to, no? Sa resort to Aksyon Doors, no? Good morning dra kay migo ko Felix Kandar. No, Kandar mo. kilala mo na, sir. Edad ka mo na eh. Oo. Kilala mo si migo Felix? Kilala ko na. Kilala gani kay sila edad mo, no? Good morning manda anay sa kay SB Ronnie Torreno. Good morning. Nablos ko na. Ay, nablos mo gali? Okay. Sige makama-share kami daliwat, makita na ita na, sir, ha? Sige, okay. Sige, sa Bacolod. Aksyon Radio. Okay. Salamat, kid, Mr. Jorsefino Bansiloy Sr. Congratulations. Salamat, Jed. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Sige, kay Sir Jorsefino Bansiloy Sr. Hulatalan nila ang text sang remittance center kag ang text sang station, no? Para makuha nimo ang imo nga premyo. Sige. Action Doors, go. Okay. Go. Sa ato balita special, Action Boy, Yeah. ari mga dapat himuon kung naging sakit sa imo tupad balay ang imong bata. Okay. So, ano ang imo dapat himuon? Di ka din maglakato ka magdalag binangon kag lam. Di ka mag-alert mo na. Okay? So, especially, kapag case-to-case basis ni Action Boy, kay depende mo na basi balay lain mo yung pagsakit na Gani bata. man, I-silent na biyan. So, ang una, Action Boy, ari hibaloon mo gid anay kung ano ang rason kunya hibaloon anay ang Action Boy ang rason kunya ginsakit ang imo nga bata. So hibaloon mo ginauna-una mo danay nga hibaloon. Hindi ka na magpadala sa imo balang emotion, Action Boy. Syempre kay hindi ta nga bata mo na, syempre do hindi kay gusto yung sakit to na pero ibaloon mo anang rason. Tapos kung mabala mo na katuon mo tong imo tupad balay, nga balon mo makoto mo siya nga sakit mong bata ko. Anong rason na mo na? So kung hindi gid madala sa istorya, kamera madala sa istorya, Action Boy mo. Ang next, kung hindi gid madala sa istorya, ipabarangay mo na. Ireklamo mo sa barangay para legal bala, Action Boy ang ang proseso. Hindi bala nga maglab-anay ka mo dayon. Para sa tong ano tong tabo? Tong kutso-kutso. Diba? Kantuan niya kang labo yung na. bata, oo. Sinisang isa to niya, si Juan Gilito, may kuwan na siya, may ano na siya. Ginapudupod. Kantuan niya kag labo na. Oo, gindalay. Ireklamo mo sa barangay. Gindalay Ay, kung maano tawag siya na gani? matambag. Matambag tani. Madalahig Oo. pa, sa matambag. Reklamo na, hindi magpadala sa emosyon mo. Kaya after sa nabla, hinusulan mo ginaya. Sure, ginaya nga after sa nadala lang ko bisang ako ni emotion. So, mo to na himo ko na ano ko siya. Hindi ka dahil mag-kuhan, hindi ka dahil mag-react. Kung siya hindi naman dula sa maginikanan, kasi mag-react dahil. Pero sa akong sa una, bla, gamay pa na si Renz, bla, pulis, balay, gibi. Ano ka? Sumbag ko ni isang bata man to sa piyak balay. Ano nga? Daw magulang to mo. Ano nga? Dako na si Aya, sumbago niya kaya nga bata pa sa mo. Kata to, lakat na ito. Si Kwanda, siyang amay na klata. Alin ko si Kwan din. Yari di sa, alin ko, sumbagyan ko yari sa, ibukol gani agtang niya. Ibukol unahan. Naunahan gaya? Nanumbag ito. Nanumbag ito. Kaya mo nga una, binabuklan. Saan mo na Action Boy? Kaya ambal ko dahil sa bata ko. Puli. Puli na lang. Si mo, ikaw galiuna na nakit.
So, mo na balati, di ba? Huwag ka kabalo, galing mo ito yung libata. Ay, masala, galing. Oo, mo ito nagbalos na ito isa. Nagbalos lang itong isa. Oo. Kaya nagbukol ng agtang. Oo, gani man, di ba? Kaya maganda nga kaso. Ah. Pulis, balay, may araw na hindi man nasakon. Gibi, ano ka? Bago to sa ano. Gali. Abi ka to, pakita nila, makita nila nga muna mo to. Sino sila mga isog ni sila nga muna. So, mangwan na sila ya. Numbag na sila ya. Ngadto ka sa balay, kibak balay. Din si Kwanda, kay tatay mo. Pagwasan tatay, kadako-dako gali. Tate. Yan na tanay. Niya sa bata nyo, sala, uman guro, pulito. Ay, kala. Yan, basta sala, uman, pulita. Hindi ako. Sala, ganito. Makita sa mga kadako-dako. Makita sa bata. Makita yung kadako-dako gali. Ito ka maskulado, ito ka tig-ablas ng lawas, may muna ba yung matao? Balik ka dyan, bata niya, sala, uman guro, pulita. Ay, kala. Ano mo na bala? So, na to. Hindi ka kayo relax lang. Okay, basta may mabakal blas ang kaiso mo. Bakal yun ba? So, ang last action boy. Arang ito. Una kasinggitan nga. Kasinggitan, blas sila duwa balay blas. Sino isog be? Magsinggit ako. Pagsinggit sa isang, ako nga man! Duwa na ta, sino pagid? Sino isog di? Gwa! Gwa man? Turti man ka, kwan? Ako nga, oh! Duwa na ta, sino pagid? Ay, kalay. Oo nga na, no? Tigri ka, tidi ka lang ito galiya. So, ang last action boy, Aryo, kung away sa mga kabataan, hindi mag-intra. Correct. Ginambudla. Kung isang ginamos ng pamilya, kaya ang kabataan, ginintrahan nyo mo. Mga bata na sila mo. Daw ka natural na lang na iya, ang mga bata, ang isa, gamay lang na iya, away-away na sila. Dugay-dugay naman na iya. Correct. Di ko nintrahan nyo dahil ang gilikanan. na sila ya. Kung nintrahan nyo dahil ang gilikanan, naglala na iya. Hindi na mag-intra sa kabataan. Kasi itong may nakita mo, bigaging tampa sa isa kabata, ang mga bata. Tigin, saruso mo ng bata. Saruso mo. Tigin tampa. Hindi mag-intra. So, ngayon lang. Hindi manampa. Oo, naman na siya. Okay? Mapani ko na si Mambali Mambano. Mula ka Mambanda, mo na siya nabalaan yung mga yung mga Speaking through experience. True. Well, take this action. Sige. Good morning dira kay Stella Maricelis, kag kay Jimmy Latido from Barangay Mailom, Bago City. Good morning. Okay na kita. So, mga ka-aksyon. Si Rufino Era Gabino, good morning, man. Sige. Ay, ambot na lang. Standby na kita sa Aksyon Hotline. Ubod ka Aksyon Art Tay Hupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Pag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,